Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is February 24, 2025, Lunes nga adlaw. Fact-finding team nagausisa sa reklamo sa isa ka amay nga napatsyan sang lapsag sa Bago City Hospital. Mga private school sa Bacolod nagdeklarar nga wala sang klase sa buwas sa pagdumdum sang EDSA Revolution. Water system sang San Carlos City apektado sang pagbaha. Pag-appoint sang regional directors para sa NIR ginapadasig. Kag sa good vibes, payag sang kapag-on sang Bago City gin-inagurahan. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may mga private schools sa Negros Occidental nga nagdeklarar sa suspension of classes buwas nga adlaw bilang pagdumdum sa ika-39 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Bisan pa nga na-downgrade sa special working holiday ang pagdumdum sang People Power Revolution pagi sa Presidential Proclamation No. 727 ni President Ferdinand Marcos Jr. Wala sang klase sa pila ka mga eskwelahan sa Bacolod pati na ang Kolehiyo ni Santa Ana sa Victoria City sa Buas. Ang University of St. Lasal kag St. Joseph School Lasal sa Bacolod ang nag-anunsyo sa suspension of classes kadungan sa iban pagid mga Lasal School sa pungsod. Sa gin-issue nga pahayag ni USLS Bacolod President Brother Kenneth Martinez FSC, kabayan ini sa pagdumdum nila sa pakigbato sa mga Pinoy kontra sa martial law sa idalom sang pagpamuno ni anay President Ferdinand Marcos. Nalakip sa magapatuman sa suspension of classes ang University of Negros Occidental Recoletos, St. Scholastica's Academy, Bacolod Trinity Christian School, La Consolacion College Bacolod, kag Riverside College. Ang USLS sa maghiwat naman sa programa may angot sa EDSA sa ilang university campus. Sa number 9, anay DSWD Secretary ang nagaduso karon nga papanaugan sa perpetual disqualification ang mga kandidato nga naginapamentahaan ang AX nga benepisyo para sa mga pumuluyo. Pumalinsang insugura ni anay Department of Social Welfare and Development Secretary kag karon House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang pagpanagtag sang ayuda paagi sa assistance to individuals in crisis situation o kun AX, madamo na ang nagareklamo angot sa mga benepisyaryo nga ginakomisyonan o kung ginabuhinan ng ilan na baton nga financial assistance gikan sa gobyerno. Gani ginduso karon ni Tulfo ang silot nga perpetual disqualification from holding public office, ilabi na batok sa mga government officials nga ibulbado sa kasubong nga pagpamintaha. Nagligad nga bulan sang ginpausisa ni Mayor Abdi Benitez ang pareho nga modo sa tion nga ginapatuman ang payout para sa AX kag pati na sa AKAP sa syudad. Ang AX kag ang iban pa nga social aid ang ginapanagtag sang DSWD National Office nga ginatagaan sang exemption sang Commission on Elections. Pero giklaro sang pamunuan sang COMELEC nga hindi pwede pangunahan ang pagpanagtag sang ayuda sang mga kandidato karon nga piniliay. Nag-file po ako ng batas na dyan. Yung mga namimili, unahin ko na po, yung mga government officials, namimili, nangungupit, napaparusahan po, perpetual disqualification. Kung sila yung mga nasa barangay level, wag na pong pwedeng mag-serve sa gobyerno. Kung sila po ay namimili, same thing din po, may kaparusahan po yan. Dahil hindi naman nila pera ho yun eh. Sa number 8, pag-appoint sa mga regional directors sa idalom sa Negros Island region ang ginadusok nga mapadasig na. Ang pagtukod sa mga regional offices pati na satellite regional offices nga ginakinahanglan karon nga operational na ang Negros Island region ang luyag mapasiguro sa katapos ang House Committee on Visayas Development sa ilang pagsinapol. Ginusot ni Mayor Abdi Benitez nga dapat mapadasig ang pag-appoint sa mga magaserbing regional directors nga kinahanglan para mapabaskog ang pagpanghimanwa sa rehiyon kag ginalakipan sang Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Sa idalom sang Republic Act 12000 nga na-establish ang NIR na kasaad ang pagtukod sa regional offices sa Negros Occidental para sa agriculture kag land related cluster.
Peace and Order and Security Cluster, Governance Cluster, Human Development Cluster, Infrastructure Cluster, Industry and Labor Cluster. Inpayag ni 5th District Congressman Emilio Yulo, yung kabahin sa pag-istoryahanay sa pagsinapol ang bahin sa budget sa mga regional offices kay igalakip sa National Expenditure Program sa 2026. Sa proclamation rally, sa mga senatorial candidates sa idalom sang alyansa para sa bagong Pilipinas sa probinsya, ilagin pasalig ang paghatag sang prioridad sa budget sa Negros Island Region. Sa number 7, malapit sa 4 milyon ka pesos kabalor sa suspected shabu nakuha sa separado nga mga buy-bust operation sa Bacolod City. Na-recover sang BCPO-CDEU gikan sa duha ka mga persona ang 850,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa isa ka drug buy-bust operation sa Purok Wagon Barangay Kabug sa Bacolod City Sabado sang gabi. Naaresto sanday John Yulo kag Erica Suarez. Nakuha sa mga kapulisan sa ila ang 125 grams ka suspected shabu. Samtang detained sa custodial facility sa Police Station 3 si Rodolfo Suelan matapos makuhaan sang halos tunga sa kilo sa ginasuspetsuhan nga shabu sa drug buy-bust operation Domingo sang kaagahon sa Purok Riverside sa Barangay Banagu sa Bacolod. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez, hepe ng BCPO-CDEU, si Suelan ang ginakabig bilang high-value individual. Nakuha sa iyang 450 grams ang ginasuspetsuhan shabu nga may standard drug price nga 3,060,000 pesos. Pasakaan sila sang kaso nga pagupot kag pagbaligya sang ilegal nga droga. Sa number 6, driver sa traditional jeepney nga nakuhaan sa video nga naga-beating the red light, ginmultahan. Sa nagalaptang video sa social media, makita ang depasayro nga jeep nga nagrekta tabok sa intersection sang Burgos kag Tuslao Street bisan red light pa ang makita sa traffic light sa nagligad nga Pebrero 20. Ginpangita sa Bacolod Traffic Authority Office ang among salakyan tubtub nga napatod ang driver nga ginisyuhan sang citation ticket angot sa disregarding traffic lights kag reckless driving. Ginpahayag ni Bitaw Deputy Jose Antonio Robelio nga ilagin multahan sang 300 pesos ang driver kag ginpaidalom sa seminar bangod peligroso ang ginhimo labi na sa iyang mga pasahero. Makaduwa na ini ka beses kinatigayon nga natagaan aksyon sa Bitaw ang kasubong nga traffic violation sa bulig sang social media. Gani kinalusot ni Robelio nga dapat kuntani pasakaan ang multa batok sa mga violators agud mas matagaan sila sang leksyon. Nagapasalamat man siya sa mga netizen nga nagbulig agud matap na ang kasubong nga violasyon. Sa number 5, sa pagsapol sa mga alkalde sa kay President Ferdinand Marcos Jr. sa nagligad nga Biyernes, nangin klaro nga ginakulang sang pondo ang mga LGU nga apektado sa aktibidad sang bulkan Kanlaon. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, mismo ang presidente ang nagsiling nga ang pag-fund sang Quick Response Fund ginsuggest man ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas ang pagpanagtag sang AX o assistance to individuals in crisis situation sa mga apektado sa kadabulan. Sunod sa kay Lacson, isaman ini sa mga posibilidad. Samtang nagdangat sa 40 million pesos ang napagwa nga pondo sa probinsya bilang bulig sa mga apektado sa bulkan Kanlaon. Sunod sa kay Governor Lacson, ini humalin sang paglupok sang bulkan Kanlaon sang bulan sang Disyembre sa nagligad nga tuig. Karon nga nalagdaan naman sang Malacañang ang deed of donation para sa 50 million pesos nga pondo nga damlag pag-release sa probinsya, sarang naman ini magamit sunod sa kay Lacson. Kung kasubong lamang ang kadamuon sang evacuees, ang 50 million sarang magamit sa sulod sang duha ka bulan. Pero kung magsaka sa Alert Level 4, mahimo nga ang 50 million pesos magamit lamang sa sulod sang duha ka semana. And so the President suggested or brought up the idea about funding the Quick Response Fund. So it was very clear to the President that the local government units is facing difficulties in funding source. And you know that my own volcano pala before, it took them 6 months. It took them 6 months to sustain. So definitely we cannot afford that. So the President is aware of that, and that is a possibility, that
more funds can be given to Negros Occidental to address the issue of Mount Canlaon. Sa number 4, eskwelahan sa La Carlota City nga ginahimong evacuation site makaduha lang ka beses nga nagapatigayon sang face-to-face classes kada semana. Mga kabataan sang evacuees naga-modular naman. Ini sa sulod na sang halos masobra duha ka bulan. Yaring report. Si Katrina Solomon kagang iya pamilya, masobra na sa duha ka bulan nga naga-istar diri sa La Carlota South Elementary School 2 sa La Carlota City. Tagagintubdan sa Barangay Aral sila. Matapos maglupok ang bulkan kanlaon sa December 9, 2024, wala na sila makapauli. Sang una, ginasugat kada aga ang mga kabataan nga ginadala sa eskwelahan sa gintubdan. Subong, naga-modular na lang ang mga kabataan. Modular. Iban sa una kuno ginakarga papakadto pabalik sa inyo lugar. Karga sila pa kasi sa araan. Sa una? Subong ya? Subok na module sila. Ina-module na. So di sila nagatuon. O dire sila gatuon. Ang elementary school nga ginahimo nga evacuation center, apektado man. Pero para padayon ang paghatag sang edukasyon sa mga estudyante, duha ka beses sa isa ka semana ginapatigayon ng face-to-face classes, pero sa La Carlota Elementary School 1 na nga campus. Sa among eskwelahan, duha man ka beses kada semana ginapatigayon ang face-to-face classes. Allow kami ni Mayor nga magi 2 days in person as well as si Sir Ermi Miranda nga mag 2 days in person kami sa South 1 Sa piyak nga sa campus. piyak nga school kay wala sila yasang evacuees. So ang South 2, ang North, and then ang South 1 gin 2 days kami dira. So balot-balot, bulos-bulos. Bulos kami. So cycle lang siya, cycle. Nabudayan sa ni Katrina kay naanad sila sa mabugnaw nga klima sa gintubdan kag subunga sa city proper sila, mainit ang klima, ganin di malikawan nga ginamasakit ang kabataan. Sang Biyernes, sa nag-abot si President Ferdinand Marcos Jr. sa eskwelahan nga ilagi na tiniran. Nalipay si Katrina kay magluwas sa 5,000 ka pesos nga ayuda kag food packs, nakita sa presidente ang ila sitwasyon. Amo man sini ang luyag matabo ni Mayor Rex Salandoon nga makita mismo sa presidente ang sitwasyon sa evacuation centers kag makahatag sila sa presidente sa ilang mga suggestions. Ang sitwasyon namin hindi ko namin kabigyan. Ang ina nga sabihin hindi namin gusto nga hari kami din pero galing kayo na nervous na kami gyapon lahat. Kung ikaw papilion, dali ka kung dito balik. Balik kami sa among lugar. Pero ginakulbaan ka lang galing. Nervous kami kasi. Kaya tungod. Tungod sa amon kay pagbukod sa bulkan kay sipa pagabot na muna kami mga dalabayo. Nagkanto gini siya sa aton, no? Seeing our situation on the ground. That's what is very important para sa aton. Makita nila na niya ang atong sitwasyon diri. Matapos mapamatian ang suggestion sa mga local leaders sa mga LGU nga apektado sa bulkan kanlaon sunod sa presidente, dapat tutukan ang long-term solusyon na sa sininga problema. Also the proposals na meron magkakaroon ng permanent evacuation center sa labas ng danger area so that in case mag-alert level 4, meron tatakbuhan lahat ng tao. Hanggang yung usapan namin umabot hanggang sa relocation na para kahit na anong gawin ng Canlaon, meron pupuntahan ng tao. Si Katrina kagang iya mga kaingod, padayon lang ang magapabilin sa evacuation center sa karon samtang ginahulat nga magkalma ang bulkan. Ang problema niya, kay ang pagbantay sa manukan ang ilang palangabuyan pero ang mga manok nga ginabantayan nila, gin-pull out na sa tag-iya sa gintubdan. Ang ilabalay, wala na sang atop kay gingubaan na sang asupre. Wala siya makahibalo kung saan sila makapauli pa. Pero sigurado siya nga kung mag-abot ng ina nga adlaw, balik na naman sila liwat sa sugod. Sa number 3 naman, makusog nga pag-ulan sa kabukiran sa San Carlos City nagresulta sa pagbaha sa barangay 1 kag 5 sang Domingo nga adlaw. Ang pagbaha naguba man sa Medina Water Treatment Facility kung saan ang water supply sang 4,000 ka mga konsumidor ang naapektuhan. Sunod sa kay Joe Recalex Alingasa, ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office sa San Carlos City, kaagahon sa Domingo nagsugod ang pagbunok sang ulan nga nagresulta sa pag-overflow sang Palampas River kag Andoon Creek.
45 ka mga balay sa Barangay 1 ang ginbaha kag 28 naman sa Barangay 5. Pero tigayon nga nagsubside gilayon ang tubig kag wala sang may gin-evacuate sa 300 ka mga pumuloy nga ginbaha. May isa man kabalay nga naguba bangod sang landslide sa Barangay Rizal. Ginsiling ni Mayor Renato Gustilo nga ginakaayo sa karon ang Medina Water Treatment Facility kag iya na nga ginapadasig ini. Ginapaabot nga sa 3-4 ka adlaw mahuman ang pagkaayo sang water treatment facility nga nagaproduce sang 4 million liters a day ukon nga tubig. Mga 38% sa mga konsumidor sa among treatment facility ang naga-experience sang low pressure to no water suno sa kay alingasa. Ginapatuman naman ang water rationing sa mga apektado nga mga lugar sa karon. Restoration, subong ginatrabaho naton ang ambansang engineer 1 week gid, no? So paningkamuton ta within 3 to 4 days maka-resume na kita temporarily lang ma-install ang intake water tank para sa intake water tank para maka-operate ang atong water system. Sa number 2, Governor Eugenio C. Lacson ko po mga local officials ang nagapanawagan karon sa Korte Suprema sa pag-reverse ang iyang desisyon angot sa pagtugot sa commercial fishing sa 15 kilometers nga municipal waters. Dablag pa, nagpagwa sang official nga pahayag si Governor Lacson nga nagasiling nga isa ka serious concern ang mga desisyon bangod nga nabutang sa alang-alang ang palangabuhian sang mga 45,000 ka mga magagmay nga mga mangingisda sa probinsya bisan pa ang mga manugkasag. Patag ni Lacson, bangod lamang sang technicality, rason nga napierde ang kaso kasunod sa pagkwestiyon sang Mercedar Fishing Corporation sang constitutionality sang Fisheries Code of the Philippines. Mayara sa nangin remis ukon pag nagpatumbaya sa iya nga katungdanan. Isa kadako nga industriya ukon billion peso industry naman ang blue crabs nga ginaproduce ang probinsya nga ginapaabot apektado sa amo nga desisyon sang Korte Suprema suno sa kay Lacson. Sang nagapabilin pa ang 15-kilometer nga municipal water sa jurisdiction sang LGU, may mga commercial vessels nga nagapangisda sa sining sakop sang kadagatan, ayan sa karon suno sa iya, ginatugutan na. Ginapaabot man karon sang gobernador ang pagpasar sang sanggunian panalawigan sang Negros Occidental sang resolution nga nagapamatok sa amo nga desisyon. We will join hands with other LGUs in asking Supreme Court to reverse its decision. Sa pag-reverse ng desisyon sa Supreme Court, sino dapat mag-initiate sila? Ang ako niya, DA, all those concerned with the fisheries sector should be far, you see. Even siguro, atong DOJ also should come in and really present its case in favor of our small fisher folks. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Fact-finding team nagausisa karon sa reklamo sang isa ka amay nga napatsan sang lapsag sa Bago Hospital. Ginmando ni Bago City Mayor Nicolas Yulo ang investigasyon sa reklamo sang isa ka amay nga namatsan sang bagong bunag nga lapsag sa Bago City Hospital sa nagligad nga semana. Sa alegasyon sang amay, may kapabayaan sa bahin sang staff sang ospital amukon nga napatay ang iyang anak kag nabutang sa kritikal nga kahimtangan ng iyang misis. Mga 12 ka oras nga naglabor ang iyang misis kag sulo sa iya, bisan pa nga nag-ayo ng iyang asawa nga ipaydalom na lang sa cesarean operation, wala inigin pamatian. Dugang pasang amay, wala man lang siya ginpahibalo nga gintubuhan na ang bagong bunag niya nga lapsag. Madasig nga nag-viral sa social media ang reklamo sang amay kay inasang aga. Nagsabit na ang ospital sang incident report sa alkalde. Suno kay Mayor Yulo, ang City Legal Office ng syudad ang magapamuno sang fact-finding team para mahibaluan kung ano gid ang natabo. Kung mapamatud-an nga may kapabayaan sa bahin sang ospital, nagpasalig ang alkalde nga may manabat. Nagaupod ang alkalde sa kalisod sang pamilya sa napatay nga lapsag kag nagpasalig nga maghatag sang kung anuman nga suporta nga ila ginakinahanglan sa sini nga sitwasyon.
ibaluon niya ang tanan nga nag-transpire, no? In order for the fact-finding committee to arrive at a conclusion whether the practice of the hospital at that time was appropriate or not, no? If appropriate, meaning all procedures were done accordingly, okay, well and good, no? But if the fact-finding committee finds out that there were inappropriate moves or inadequate moves, kulang ang atipan sa aton pasyente, then we move to another action, no? Lain naman na iyang action. But hindi lang ko takasiling kung ano na, pero there will be consequences, of course. Kag sa good vibes, payag sang Kapag-on Village para sa mga evacuees ng Bago City ang gininagurahan. Gininagurahan na ang payag sang Kapag-on Village ng Bago City ang temporaryo nga mangin-puloy-an sa mga evacuees gikan sa sulod sang 6 km danger zone sang Volcano Canlaon. Mayara na diri sa karon sang 50 ka mga modernized nga mga bahay kubo nga istaran sang 22 tanan ka mga pamilya. Kalabanan diri sa ila gikan sa Purok Manukan sa Barangay Ilihan sa Bago City. Ang Kapag-on Village ang mayara na sang kaugalingon nga supply sang kuryente kag may mga portable nga toilets. Sa subong sa Regional Evacuation Center nagatinira mga evacuees kag natala na sila nga magsaylo sa payag sang Kapag-on Village sa madason nga bulan. Ni siya nagasimbolo sang aton nga resilience and strength in the threat of Mount Canlaon or the Canlaon volcano eruption. Kag shout out anay sa aton nga live viewers no si Estilo Tibar JM mayong hapon Digicast Negros, si Benji Burlas mayong hapon Digicast Negros, si Jubea Yap Janela mayong hapon sa aton tanan kag sa mga nagalantaw sa Digicast Negros watching from Baguio City si Ma'am Jocelyn Lucero mayong hapon Digicast team, happy Monday watching live from Hong Kong. Si Jemima Danoka, good evening Digicast Negros, always watching here in Japan. Si Nene Grande, good afternoon Digicast Negros 10, watching live from SAG Integrated Farm, Barangay Inulingan. Moises Padilla, happy Monday. Si Jessery Garucha Hivero, may hapon ka Digicast Negros sa Ruming. Kag sa tanan, pa-shout out lang sa babae nga grabe kalipay niya kay gintagaan sang madamo nga chocolate. Kulbaan kung grabe kalipay sang babae. Si Lourdes Pico, may hapon Digicast Negros watching from Barangay 32, Rolando Villanueva. Delikado, malapit sa disgrasya ang ginimo sang driver. Pwede kun siya lang mag-isa. Isali Villaflor Cañada, good PM Digicast watching from Barangay Tangub. Mierna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao, Binalbagan. Kag si Angelica Yuki Noble, mayong hapon Digicast Negros kag tanan nga mga nagatanaw watching from Moises Padilla. Romy Hisem, mayong hapon Digicast Negros. Kag ang itong top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw tubtob sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.